Exercise physically every day, magtulog sa temprano or getting enough sleep, eat well, kagang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pagdisinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time in punto las 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Radyo Bombo!
Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition ng DYWB Bombo Radio Bacolod. At daw sa Sabado, Oktubre 16, 2021. Kagkaroon sa tunang mga Pangulong dinalano na kita sa mga nagapangunang balita lokal. Tanang public ag private cemeteries sa Negros Occidental, sirado sa Oktubre 30, tubtob Nobyembre 2. Securities and Exchange Commission may panugan sa mga biktima sa ginaligar pagpang-scam sa online supplier nga taga Bacolod. Proposed budget sa Bacolod sa masunod nga tuig aprobado na sa first reading, mas mataas ang 25% kundi pangid sa pondo subong nga 2021. Hagna nga magatukod sa Bacolod Negros Heart and Kidney Specialty Center, pasado na sa first reading sang Kabara. 23 anos nga empleyado sa commercial establishment sa Barangay 39 patay kag nautan pa sang tiil matapos malukman sang fire extinguisher. Sa mga nagapangunan nga balita, National Senador Manny Pacquiao ginabuyan sang issue matapos managtag sang tagi sa kalibo ka pesos nga cash sa iyang nga pagbisita sa Batangas. Presidential spokesperson Harry Roque ginalauman nga magapadalagan bilang senador paagi sa substitution. Pilipinas nakabaton sa masobra 800,000 doses ang AstraZeneca COVID vaccines. Sa nagapangunan nga balita international, Estados Unidos magabaton na sa foreign travelers nga fully vaccinated batok sa COVID. 16 ka mga tao patay, 32 pilason sa pagsigabong sa isa ka moske sa Kandahar, Afghanistan. Balita sa negosyo, Department of Agriculture magapain sa mazobra 1 billion pesos nga pondo para sa ayuda sa mga mangunguma kag mangingisda nga nahalitan sa Baguio Maring. Balita sa Inampang, Magnolia Hotshots sulod na sa finals ng PBA Philippine Cup matapos magdaog batok sa Meralco Bolts. Balita sa entertainment, Filipino film nga Jensen Punch nakabaton sa pagkilala sa Busan International Film Festival. Sa balita espesyal, Mrs. sa India patay matapos gipakagat sa nga mister sa Cobra. Banagin sentensyahan sang korte nga guilty. Ang rason, luyag samba ng mga sawa, liwat. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna nga si Saga. Ang aming mga pag-abi-abi sa inyo, di man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radyo. Kag subong man sa mga nagapamati kay nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaroon sa mga detalye na sa mga balita kapod sa inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kabombo Mary, Divine Grace Moreno Coelho. Una kita sa mga detalye na sa nagapangunang nga balita lokal. Ginmando ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang temporary nga pagsirado sang tanan nga mga public kag private nga mga patio, Memorial Park kag Columbaris sa bilog na probinsya sang Negros Occidental halin Oktubre 30 at Nobyembre 2. Kahapon, nagpagwa si Lacson sa Executive Order No. 21-47 Series of 2021 nga nagapatuman sa temporary closure sa mga patio agod nga malikawan ang pagdugok sa mga tao kag mass gatherings kadungan sa All Saints kag All Souls Day bangod sa padayon nga nagadamo nga kaso sa COVID-19. Dirigin manduan sang gobernador ang tanan nga mga component cities kag municipalities sa probinsya nga mag-comply kag mag-implementar sa Executive Order paagi sa ilang Disaster Risk Reduction and Management Office, Traffic Management Authority, Philippine National Police, kag Force Multiplier. Sunod sa EO, o konsanto sa EO, ang tanan nga tawo kag establishmento nga hindi mag-comply sa Executive Order, ang magapangtubang sa nagakaigo nga administrative kag criminal sanctions. Kasunod sa mga reklamo batok sa alleged online scamming ni Zaila Marie Dalida sa Barangay Bata, Syudad sa Bacolod, nagpanumduman ng Securities and Exchange Commission o CONSEC Bacolod City sa mga dapat tandaan kag dapat padulungan sa tion nga maskama. Sunod kay Attorney Annabel Coral Respal, Officer in Charge sa SEC Bacolod, dapat nga sigurohon gid antes magtransaksyon sa isa ka negosyante online nga nakarehistro sa Department of Trade and Industry o kon DTI kag SEC ang negosyo. Kung rehistrado sa SEC, gid pakigbayan ni Respal nga mahimong magreklamo sa ila. Samtang kung produkto naman ang kabaylo sang kwarta, ginatugyan sini nga magpalapit sa DTI bangod sakop ini sa Consumer Protection Law. Samtang kung matukiban naman nga hindi rehistrado, dapat nga i-report gilid sa DTI ang negosyante. Samtang nga, kung ang pagpangtunto ang pinaagi sa social media, ginatugyan man ni Rispal nga makabulig sa mga biktima ang National Bureau of Investigation o kon NBI, kung sirin mahimo sa mga ini madeterminar ang address sang scammer. Samtang ginpanugyan man sang OIC sa SEC nga importante man nga taguon ang mga ebidensya sa pagbayad kangay sa bank transfer o kung iban nga paagi o kung pinaagi sa money transfer. Patag sini nga mga ebidensya ang makabulig sa pagpatigayon sang reklamo sa NBI, DTI o CONSEC. Panumdum ni Respal nga NBI Bacolod, mahimo man nga makig-angot sa iban nga NBI offices kung sa rin nagakatabo ang pagpangtunto.
samtang sa nga kung samtang ang DTI ang may ramas ng networks nga nagaangot sa iban nga DTI offices kasubong man iban nga ahensya sang gobyerno. Panumduman sini sa publiko nga sa tion nga mag-transact sa online sistema kasubong man sa lending dapat nga panumdumon nga mamangkot sang registration numbers ng negosyo. Panumduman ni Rispal nga antes ng transaksyon dapat man magpangayo sang litrato sang identification card sa negosyante agud nga baka sigurado. If you're dealing with an online system or lending company, panundumo nyo yun naman po ang registration number. Then you have to make sure that there is an office number, which should be a landline. So you know the exact office address. Nabatian si Atty. Annabel Coral Rispal ang pinunos ng SEC Bacolod. Naaprobahan na sa Sangre panunsod sa Bacolod sa first reading ang proposed 2022 budget. Inagsakas ang 25% kulipangid sa budget subong nga tuig. Sunod sa chairman sa Committee on Finance SP, Councilor Cindy Rojas, naaprobahan na sa Miyerkules ang proposed city budget tupod sa nakalain-lain nga departamento sa syudad. Ining nagsaka naman kulipangid sa subong nga tuig dosang 25% nga ginalantaw bangod sa Mandanas ruling. Inibangod na isugdan na sang Korte Suprema nga ang budget sang local government unit kon LGU ang hindi na lang nakabase sa National Internal Revenue Taxes o kon NIRT kundi sa kabugusan nga national taxes. Bangod sini ang anay kapin 2.6 billion pesos nga pondo sang syudad subong nga tuig 2020 ang ukon sa tuig 2020 ang mangin 3.21 billion pesos na sa masunod nga tuig. Dako naman ang bahin sa nasabit nga budget ang magakadto sa City Health Office ilabi na sa may COVID-19 pandemic. Department of Social Services and Development o kon DSSD kasubong man sa Peace and Order o kon sa Bacolod City Police Office o kon BCPO ilabi na nga nagapatigay ng mga inisang police visibility. Ginpaigman ni Rojas nga pisar nga nagbuhin ang traveling expenses sang syudad, nagakabawi naman ang budget sa iban nga aspeto. Inibagod nagdugang man sa gastos ang syudad sa office supplies kalakip na sa mga nagapanguna nga departamento nga nagatuwang sa COVID-19. Dugang pasang konsehal nga nagdako man ang medical expenses kalakip na diri ang gasto sa paghuman sa vaccination card kag mga gamit sa vaccination programs. Sunod ri nagdako man ang budget para sa professional services. Inibina nga madamos ang ginkuha nga mga contract of service ang syudad sa Bacolod nga mga nurses kag doktor para sa pagpaligayon sa vaccination drive. Ginalauman naman ni Rojas nga matapos ang budget hearing sa mabot nga Martes sagod nga makahimo na ini sang committee report sa Miyerkules para sa approval. Tungod na sa Mandana, muna nga taas ang budget nato by 25% from 2.6 this year. For next year, we are 3.250 billion. Of course, ang dako nga bulk as usual, sulod yapon sa City Health Office nato, ang ato DSSD, dako man nga chunk ang increase sa ato ng mga BCPO. Si Bacolod City Councilor Cindy Rojas ang chairman sa Committee on Finance sa Bacolod City Council. Ginpakamayos ang vice-alkalde sa syudad sa Bacolod nga nagtaas sang masobra 600,000 ang budget sa syudad para sa palabuton nga tuig 2022. Patag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga ang pagsakas ng budget sang tugas ang Mandanas ruling nga ginfile sa Korte Suprema. Ining nanungod sa computation sang internal revenue allotment sang isa ka local government unit o kon LGU sa kabugusan na. Patag ni Familiaran nga naglawig ang nasambit nga kaso tubtob sa ini ang magdaog kag iga-implementara na sa masunod nga tuig kag ini ang mag-apekto sa bilog nga Pilipinas. Yun pa ka maayo man sang vice-alkalde nga kadungan sa pagsaka sang budget sang syudad. Magasaka man ang ikasarang nga sa pagpatuman sa mga proyekto kag programa. Kalakip na diri ang hindi matapos-tapos nga proyekto nga luyag mapadayon sa mga opisyal. Isa sa nangin palangin rani Familiaran amo ang dalan sa barangay Handumanan nga hindi matapos sa pagsemento bangod sa ginapahat-pahat nga budget. Patag sa vice-alkalde nga nag-focus ang kalabanan nga budget o kon ang iban nga realign para sa COVID-19 kalakip ng iban nga mga budget para sa kuntani sa masunod nga tuig. Kung nag-increase ang imo budget, nag-increase man ang imo spending capacity mo sa mga projects and programs mo. Like for example, wala mas sila, what is your unfinished business? Maglaban ka. So, ay isang finished business. Sila daw pala ang Handumanan, 1975 pa lang na all roads na siminto. So, kung ginapahat-pahat mo lang ang kwarta mo. Only that na ng COVID kita, mga budget na focus sa health. Nabatian si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran.
Pasado na sa first reading sang Kamara ang hagna nga magatukod sang Bacolod Negros Heart and Kidney Specialty Center ko ng House Bill number 2686. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya, ang hagna ang gintalakay sa ginpalayan nga consultative meeting sa House Committee on Health sa Oktubre 13 kag giniang gipasulod na sa second reading sa tiyon nga magbalik sa sesyon ng Kongreso. Ang hagna ang una na nga ginfile ni Sataya sa una nga termino sa 17th Congress adtong 2018 bilang House Bill 7494 kag giniang gina-file sa iyang second term bilang House Bill number 2686 nga nagahulag na sa karon. Nagpasalig naman ang commitment ang Department of Health o DOH nga manginkabahin sa ilang development planning ang proyekto. Ginlakip sa ahensya o kung ginlakip na sa ahensya ang listahan sa mga i-implementar nga proyekto ang Heart and Kidney Center inilang para sa mga bakulodon kasubong man sa mga negrense. Sa karon wala pa sa natala nga budget para diri suno kay Gasataya. Aminado naman ang kongresista nga wala sa ospital nga nagafocus sa pagtatar sa balatian sa heart kasubong man sa kidney apang madamo sa nagabatyag nga kaangay nga balatian sa syudad kag probinsya. Bangod sini nga problema masami nga ginadala pa ang mga pasyente sa Manila para sa operasyon bagod mas may nagakigo nga teknolohiya sa Manila nga yara sa government hospital nga mas bintahan para sa mga imol. Payagman sini nga nagahimo man sang kaangay nga operasyon ang Corazon Duxin Monte Libano Memorial Regional Hospital apang limitado lang ini kada kinahanglan pa sang dugang nga suporta gikan sa national government. So kay Gasataya ginfile silang hagna nga tinutuyo na matutukan sa Bacolod kag Negros Occidental ang nasambit nga mga balatian. In-file tayo siya nga bill way back 2018. Then gin-refile naton sa second term. Hagamo niya nagagiho na siya subong. Ang commitment sa Department of Health sa aton mangin kabahin ini sa ilang development plan. Meaning ara na nakalinya na ang ining programa na inog implement for Bacolod City and Negros Occidental. Si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Ginatagan na sang pahanugot sa Negros Occidental Provincial Government ang pagpatigayon sang special flight sang Philippine Airlines para sa mga Negrosano na kag Bacolodon nga fully vaccinated na nga makabalik apisar nga wala sa negatibong RT-PCR test. Madumduman nga una na nagpagawa sang executive order sa Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson nga mahimo na makasulod sa Negros Occidental ang mga fully vaccinated individuals kag hindi na pangitaan sang negative RT-PCR test sabay lumagpakita na lang sang vaccinated card o kung vaccination card. Kasubong man ang mga nagaugyon sa ang syudad sang Bacolod. Ginaprobahan ni Lacson ang hinyo sa special flight kag giniang mag-uumpisa sa Lunes, Oktubre 18 tubtob Nobyembre 29. Ang ticket sa pagbiyahe magabalor naman sang 3,750 pesos. Ginalantaw naman nga ang special flight na makabulig man sa probinsya nga makaengganyo sang dugang pa nga mga Negrosano nga magpabakuna na sa COVID-19 vaccine. Pinaagi siniya, makita sa mga pumuluyo nga ang mga fully vaccinated individuals ang hindi na kinanglan magpaswab antes makabiyahe. May mo maka-avail sa ticket nga Manila Negros o kung Manila to Negros ang mga Negrosano na o kung Bacolodon pinaagi sa mga pili nga mga ticketing offices nga nagumpisa sa pag-book kahapon. Ang biyahe naman ang duwalang ka beses sa isa ka semana nga patigayunon kada Lunes kag Biyernes. Inalantaw man nga pinaagi sang special flight madamo sa makapauli para sa naghilapit nga piyesta minatay. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time at 13 minutos sa nagrigid sa takna nga saga padan nga mataas ang kaso sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. 128 ang bago nagdugang sa kaso sa COVID-19 sa probinsya sang sa probinsya sa Negros Occidental kahapon samtang 152 naman ang nagdugang nga kaso sa syudad sang Bacolod. Sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 567 nga ginpagwa sa Department of Health Center for Health Development to Western Visayas nadugangan sang 477 ang kaso sa Rion Seas. Sa mga numero, 8 diri ang nagikan sa Aklan, 14 sa Antique, 45 sa Capiz, 6 sa Guimaras, 84 sa Iloilo, 128 sa Negros Occidental, 152 sa syudad sang Bacolod kag 40 ang nagdugang sa syudad sang Iloilo. Bangod diri nagdangat na sa 138,269 ang kabugusan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas kung sa diin natugangan sang 396 sa mga nagalayo sa balatian gani yara ng kabugusan nga recovery sa 121,463 samtang nagdangat naman sa 3,268 ang death toll matapos madugangan sang 15 ka mga nagdaliwan bangod sa virus. Sa karon may yara sang 1,960 ka mga active cases sa Bacolod samtang 5,014 naman ang mga aktibo nga mga kaso sa Negros Occidental. Wala pa makilala ang lalaki nga nasapuan nga wala na sang kabuhi nga nagautaw-utaw sa Magsungay River sa bayan sa Barangay Alay, syudad sa Bacolod kahapon sang hapon.
Suna kay Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7, ang bahin sa suba konsidina sa puwan ng bangkay ang sakop sa ila area of responsibility. Pangyara naman nini sa tubang sa Barangay Takuling nga sakop naman sa Bacolod Police Station 6. Bangod sini, ilang magiging kontak ang Police Station 6 konsidahin sila ang nagpatigayon sa joint retrieval operation. Gipanawagan man ni Bonilla nga kung sinuman ang nadulaan sang himatang lalaki nga mahimo nga tsikaron ang bangkay nga yara na sa karon sa Sanctuario de Bacolod kag ginaimbestigahan sang Soko. Ginpahig ba sa Station Commander nga may nagpadulong sa ilang babae nga nagaaligar ang nadula ang iyabanan sa sulod sang 3 na kadawa. Apang negatibo na ang bangkay o kung apang negatibo nga ang bangkay ang iya asawa. Nga sa karon, padayon pa nga nagahulat ang mga kapulisan nga may makakilala kag baka claims sa bangkay. Madumduman ngini ang nasapuan nga nasampay sa kilid sang suba alas 3 kahapon sang hapon kag iningyara na sa state of decomposition kung sa di naghabok na ang bangkay kag nagapanibaho. Ginpanginwala man ni Bonilla nga ang aligasyon nga may igo sa bala sa ulo ang lalaki bangod mahimong ang pagkaupak sang panit sinis ang tugas sang pagbunggo sa mga bato kag kahoy samtang naginaanod sang tubig. As to identity sining biktima, wala pa ni siya sang identity. Panawagan naton basi kung may mga himata ka muda na dula, lalaki ni siya. Daw hindi na naton mahambal nga may bala kay ti siyempre sa kalayoon siguro sa naadundan niya. Hindi lang siguro nga magkalakas ang panit mo, magkararita kang kaundan mo. Kay ti may mga bato-bato sa sining tuba. Tanaw to nila, mga balas man tong bulsa. Kincheck na sang diary mo kagina, mga balas to. Nabatian si Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7. 16 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 kag sa katapusan na nga balita lokal. Patay ang isa ka lalaking empleyado sa business establishment kasunod sa hinani nga pagdupok sang fire extinguisher sa Barangay 39 Bacolod City kahapon sang hapon. Suna kay Bacolod Fire Marshal o kon Fire Chief Inspector Rodel Legaspi nakabaton sila sang tawag ala 1:05 sang udto nanungod sa fire incident pagi sa 911 o kon 911 hotline sang Negros Occidental. Apang natukiban na lang sa mga inisang makabot sa Door 1 sa St. Francis Building, Lizares Avenue, Barangay 39 nga hindi fire incident ang nagluntad kundi paglupok sa isa ka fire extinguisher. Ang biktima ang kilala kay Rick Marillo Marhin, 33 anyos kasado nga empleyado sang Risky Fire Control Products kag ini ang naga-refill sa mga fire extinguisher. Ang biktima may igo sa ulo kag nautod ang tiil nga ginanantaw sa mga ini tugas ang impact sang pagsigabong. Wala naman na kay Balo Legaspi kung paano naglupok ang fire extinguisher kani ginahulat pa sining statement sang tag-iya sang negosyo at ang nag-ayo naman nga pag-aasikaso nanay sang mga niyang bangkay sang empleyado antes maghatag sang detalye. Nagpasalig naman si Legaspi magapatigan pa sila sang follow-up operation na tuhoy sa insidente. Ang visible to kayo na nakita sa amon nga investigador nga may ara siya kung ano sang igo sa iya nga ulo as well sa iya nga mga extremities niya kaya niya kung isa sa TL daw na usod ko siya mamo sang ano siguro sang impact ng explosion ginsalin kon sang owner nga ila anay nga iputaron kuno ang bangkay sang ilang upod. Si Bacolod City Fire Marshal Fire Chief Inspector Rodel Legaspi. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 18 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa nagapanguna nga balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health
services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 20 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 saga. Para ang mga nagapambati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Bordos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye na sa nagapangunang nga balita nasyonal. Ginako ni Senator Manny Pacquiao kahapon nga nagpanghatagid man ini sang kwarta sa event sa Batangas sang Huwebes. Apang ginpanginwala sini nga ang ginhimo ang pagpangbakal sang boto. Ginpakigbahin sang senador nga naghatag ini sang budig-kangay sang groceries, bugas kag kwarta nga tag 1,000 ka pesos. Dugang pa sini nga hindi vote buy nga iya pagpanghatag sang kwarta kag bugas. Pagod ginahimo niya na ini humalin pa sa tung 2002. Ginpakigbahin pa sa mamalida ang ginpanumdo Manila ang mga pumuloy nga sundon ang physical distancing. Suno kay Pacquiao, wala ang mga ini nagkulang sa pagpanumdum ko sa ng mga pulis ang may ginauyatan man nga placard nga social distancing. Sa karon, ginaimbestiga na naman sa Department of the Interior and Local Government o kung DILG kung ang event ang nakabaylar sa ban halungod sa mass gathering sa bangod sa pandemic. Santo sa ahensya, inisyal pa lang ang report ngayon na nabaton gikan sa Batangas kag nagahulat pa ang mga inisang formal nga report gikan sa Philippine National Police. Madumduman nga si Pacquiao ang nag-file sa Certificate of Candidacy sa pagpapili sa pagkapresidente sa idalom sang Promdi Party. Dugang pa nga patag sang senador nga humalin na sadto tubtub sa karon may eleksyon man o kung wala nakaanda na siniyang manghatag kung may makita ni nga nagakinahanglan kag nagakagutman. Pahayag ni Pacquiao na ang kwarta gipanghatag siniyang indigikan sa pondo sang gobyerno. Nibroan nga nagbisita si Pacquiao sa Huwebes sa Balayan, Batangas kay nagpanghatag sang relief packs sa kapin 7,000 nga mga biktima sang Taal volcano eruption. Ginpayag sang People's Reform Party nga ginaekspektara sa mga ini nga pagadayuno ni Presidential Spokesman Harry Roque ang tinutuyo sini nga mangin senadora bilang substitute candidate sang partido. Santo sa press release ng PRP, si Roque ang ginalauman nga magupod kay Anay Defense Secretary Gilberto Teodoro bilang PRP senatorial candidate pinaagi sa substitution. Kasunod naman nga nagpahayag si Roque nga bantayan lang kung ano ang iya nga mangin desisyon. Sang siyang ginpamangkot kung ini ang maga-substitute. Magiwas kay Teodoro. Nag-file man si Paulo Mario Martilinos ng Certificate of Candidacy o kon COC para sa pagka-senador sa idalom sa PRP. Ginpahayag ni Roque nga magapadalagan lang ini sa pwesto sa Senado kung magapadalagan bilang presidente si Davao City Mayor Sara Duterte. Ang deadline sa pag-file sa COC ang nagtakop na sang Oktubre 8. Apang si presidential daughter ang wala nag-file para sa presidential sita. Sa Bailo, iniing na-file sang o kung nag-file sa COC para sa re-election bilang alkalde sa Davao City. Nagalaom naman ang mga supporters ni Sara Duterte nga ini ang magpapili para sa pagka-presidente bilang substitute candidate. Payag ni PRP Vice President Ray David nga igahatag sa partido ang bugos nga pagsuporta kay Sara Duterte kung magadesisyon ini sa pagpapili bilang Chief Executive sa Pilipinas. Nakabato ng Pilipinas ang 844,000 doses ang AstraZeneca COVID-19 vaccines kahapon sang hapon. Ang bago nga batch sang vaccine doses nga nagabot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang gindonar sa German government paagi sa COVAX facility. Gipadapat naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang iyang pagpasalamat sa German government tungod sa delivery sa mga AstraZeneca jobs. Payag sa opisyal nga masobra sa 400,000 ka mga Filipino ang makabenepisyo gikan sa mga bakuna nga nagakahulog
kalugan man nga masobra sa 400,000 ka mga pumuli ang masalbar sa severe COVID-19 complications kag pagtaliwan. Dugang pa ni Galvez nga ang mga bakuna ang i-deliver sa mga probinsya. Dugang pa nga batches sang Pfizer vaccine doses ang nakatalana man nga magabot sa pungsod Santos sa National Task Force Against COVID-19. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nagpatigayon sang pinakauna nga Coastal Defense Exercise ang Philippine Marine Corps o kung PMC, kaupod sa United States Marine Corps o kung USMC sa probinsya sang Cagayan. Sa statement nga gipagwa kahapon, yun pahayag sang PMC nga ang Coastal Defense Exercise ang gipatigayon humalin sa Oktubre 1 tubtub 4. Pahayag sang PMC nga gintrain sang mga eksperto sa Coastal Defense gikan sa 3rd Marine Division sang USMC nga nakabase sa Okinawa, Japan. Ang PMC sa paghuman sa Strategic Coastal Defense and deployment sang shore-based weapons kag combat service support assets sa pagkontrolar sang waterways kag sea lines of communications. Dugang pa sa mga ini nga malayo ini sa nga panugod sa training phase para sa palabuton nga pagpatigayon sang PMC sang Archipelagic Coastal Defense. Ang coastal exercise ang kabayan sang bilateral military exercise sang kaagapay ng mga mandirigma ng dagat o kon kamandag nga nagumpisa sa Setyembre 28 sa tinalikdan nga tuig. Ang military exercise sa tunga sang USMC kag PMC ang ginkanselar bangod sa COVID-19 pandemic. Kag sa mga detalye na sa mga nagapangulo nga balita international, kadto kita sa Washington. Ginanunsyal sa Estados Unidos kahapon nga panugutan na sini ang pagsulod sa mga foreign travelers nga fully vaccinated na batok sa COVID-19 sa parehas nga land kag air travel sumugod sa Nobyembre 8. Ginapahayag ni White House Assistant Press Secretary Kevin Munoz pinagi sa Twitter ang pulisa nga sulod diri nakabase sa public health kag gini ang stringent kag consistent. Naibaluan nga bangod sa effort nga mapaganhagan ang paglaptas ng COVID-19, ang US borders ang ginsirado matapos ang Marso 2020 sa mga travelers ang kadamuan ng mga pungsod sa kalibutan, kalakip ng European Union, Britain, China, India kag Brazil. Ginban man ang mga bisita nga nagabiyahe pagi sa duta gikan sa Mexico kag Canada. Ang binulan nga restriction ang nagtugas ang parehas nga personal kag economic nga pag-antos. Sa idalom sa pulisa ginpatuman sa tilaliktan nga bulan ang mga bakunado nga air passengers ang kinahanglan nga ipaidalom sa test sa sulod sang 3 kadlaw antes ang pagbiyahe, samtang ang airlines ang required nga magbutang sa contact tracing system. Sining semana ang source gikan sa White House na napahayag nga pagabuksa ng pagtabok sa land border sa duha ka mga phases. Sa initial phase, iga-require ang pagpabakuna sa mga non-essential nga biyahe kaangay sa pagbisita sa mata ukon bilang turista. Apang ang mga unvaccinated travelers naman na mapanugutan gihapon sa pagsulod sa pusod kun ini ang para sa essential trips nga mumana pagpatuman sa sulod nasang isa ka kagtunga sa tuiga. Ang second phase sa mag-umpisa sa early January 2022 kung sa din i-require sa tanan nga bisita nga dapat fully vaccinated sa pagsulod sa Estados Unidos by land sa bisan ano pang rason sa ilang pagbiyahe. Para sa katapusan nga balita international, sa pungsod Afghanistan, kapin 16 ka mga persona ang patay samtang 32 naman ang pilason sa nagluntad nga pagsigabong sa nag-igo sa Shiite Mosque sa Kandahar City sa Afghanistan kahapon. Pahayag sang kagpamabas ng Central Hospital sa nabagatnan sang syudad. Ang mga lawas sang napatay kag mga napilasan ang lunsay gindala sa Merwais Hospital. Wala gilayon naman natubod ang gintunaan sang pagsigabong. Apang ini ang natabo makaligad lang sang insakto nga isa ka semana kasunod sa suicide bomb attack sa Shiite worshippers sa northern city sang Kunduz. Ang ginangkon na sang Islamic State group ginpakigbahin sang isa ka eyewitness nga nakabati ini sang 3 ka pagsigabong. Isa sa main door sang mosque, isa sa nabagatnan nga bahin sinikag ang ikatatlo ang nagsigabong mismo sa kundi nagapanghugas ang mga tumuluo. Para sa aton nga balita sa negosyo, maghatag ang Department of Agriculture sa 1.21 billion pesos para sa pundo sa naapektuhan sa Bagyong Maring. Sunod sa Department of Agriculture, 1.5 billion pesos ang ila ipagapundo sa mga mangungumang kag mangingisda nga naapektuhan sa paglabay sa severe storm Maring. Sa latest nga bulletin sang DA, 42,787 ka mga mangunguma kag mangingisda ang apektado kung sa din 68,891 metric tons kag 61,234 ka mga hektarya ang nahalitan kag naapektuhan man ang palay, mais, high value crops, baka kag pangisdaan. Bangod siniya, ang DA maghahatag sa pundo nga 1.5 billion pesos para sa assistance kag 650 million pesos nga pundo sa emergency loan sa mga apektado nga mangunguma kag mangingisda. Ngayara sa idalom sang Sure o Survival and Recovery Calamity Loan Assistance Program pagi sa DA Agricultural Credit Policy Council o ACPC.
Payag pa sang diin nga apektado nga mangunguma kag mangingisda ang pwede makaulam sang 20,000 pesos nga zero interest. Wala sad collateral kag mabayaran sa pulo ka tuig. Wala palabot ang agriculture loan. Ang DA magapundo man sang 172 million pesos sa ilalim sang Quick Response Fund o kon QRF para sa pag-rehabilitate sa area sang Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Visayas kag Sargen. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 60 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 50 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 53 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 49 centavos. Ang average presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sa 60 pesos and 15 centavos, tubtub 61 pesos and 20 centavos. Ang premium na gabalor sa 61 pesos and 20 centavos, tubtub 63 pesos and 19 centavos. Kag ang diesel na gabalor sa 49 pesos and 35 centavos, tubtub 55 pesos and 22 centavos. Para sa aton nga balita sa hinampang, nagahulat na lang ang Magnolia Hotshots sa finals ng PBA Philippine Cup matapos nga magdaog batok sa Meralco Bowl sa Game 6 sa semifinal series sa score nga 93-85. Bangod siniya, magabantin ang Bowl sa 2021 PBA Philippine Cup Championship nga paghiwaton sa Bacolor, Pampanga. Apang magapaway sa malawig ang Hotshots samtang nagahulat sang magadaog sa San Miguel Beermen kag TNT Tropang Giga. Nga sila naman na magampang sang do or die Game 7 sa Domingo, Oktubre 17. Ginkumpleto sa Magnolia ang winning series sa Gold Pierdihon ang Meralco. Nagintapos ang elimination round sa 9-2 win-loss card. Ang Magnolia nakapuntos lamang sa 28 o 28%. Apang pagkatapos ng shooting 18 free throws, sila ang nakabansi sa first half pa lamang. Diretso ang pamuntos sa Magnolia sa 3-3. Kag score ni Justin Melton agod mag-abansi hasta sa fourth quarter nga nakascore sa 72-68. Apang si Cliff Hodge sa Meralco ang nakakuha sa 5 lamang kapuntos, 80-85 sa 3 ka minutos ang hampang. Apang naglaom sa gihapon ang Bolts nga makabawi ang ila score. Apisar nga sa Nards, Pinto kag Allen Maliksi ang ginapapahuway. Si Pinto nga late na nga ginpasulod kag si Alexi ang na-fouled out sa malapit na sa fourth quarter sa hampang. Samtang si Ayan Sanggalang ang nangin offensive sa Magnolia nga nagtapos ang may 19 o 19 kapuntos kag 6 ka assist. Sanay Mark Baroka kag Rome De La Rosa ang nakakuha sang naman sang 16 points kada isa. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 32 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 kagkaroon sa ato naman niya showbiz news. Isa naman ka Filipino film ang ginkilala internationally sang HBO Asia original film nga Jensen Punch ang nakabato na sang Kim Ji-seok Award sa prestiyosong 26 Busan International Film Festival sang Biyernes. Ang Filipino-Japanese film nga ginproduce kag gindirect sang award-winning director nga si Brillante Mendoza ang nagdaog batok sa ibang nga mga ginominar nga sa pelikula gikan sa Azerbaijan, Bangladesh, China, India, Japan kag Singapore para sa award ginahandom sang kadamuan. Ang Kim Ji-seok Award ang ginahatag sa ginakilala nga most attractive film nga nagapakita sa ikasarang sa Asian cinema. Ang pelikula ang inspired gikan sa matudtod nga istorya ni Naozumi Tsuchiyama, isa ka Hapon nga lalaki nga may prosthetic leg nga nagpadudong sa Pilipinas sagod nga mag-training kag labuton ang handom nga mangin professional boxer. Inang isa ka bukas nga issues ang diskriminasyon sa mga disabled, ilabi na sa mga competitive sports ka ang isang boxing. Ang pelikula ang gin-feature man sa gala selection, isa ka non-competition event sa palabuton ni 34th Tokyo International Film Festival. Para sa aton nga Bombo Health News, ang paglakat ang may madamo sang maayong nga mabulig sa aton ikaayong lawas. Apisar nga ini ang makapoy. Ang paglakat ang makapanami sa aton blood circulation kag nagabulig man ini sa pagpanami sa aton heart rate. Nagapanubo man ang paglakat sa blood pressure kag nagapabakod sa aton korason. Nagapabakod man ini sa aton tulan, nagapanami sa aton adlaw. Nagabulig sa pagpanubo sa aton bugat kag nagapabakod sa aton muscles. Kasubong man nga nagapanami sang tulog kag nagasuporta sa aton nga ugat kag joints.
Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos ay nakaligid sa tak nga sa isaga kagaron sa ato naman nga balita nga espesyal. Ginsentensyahan nga guilty ang isa ka Indiano sa pagpatay sa iyang asawa pagi sa pag-arkila sang kobra para ini ang tukbon nga kaangay nga isa lang ka insidente sa tinutuyo nga makuha sini ang mga alahas sang asawa kag makapangasawa sang lain nga babayi. Isa ka lalaki gikan sa Kollam District sa estado sang Kerala, India ang napriso matapos ginplano kag ginhimong pagpatay sa asawa sa pulig sang dalitan nga manog. Ang krimen na natabo sadtong Mayo 2020 apang nagdangat sa isa ka tuig antes makompleto sa mga investigador ang ginakinahanglan nga ebidensya agud nga makasuhan ang bana. Ginalantaw man nga mahimo nakapalagyo pa sa kaso nga murder ng 32 anyos nga lalaki kun wala nagsuspetso ang sang foul play ang mga ginikanan sang babayi kaya pasakasang reklamo batok sa sospetsado. Napamatudo naman sang prosecutor nga sang Marso kag Mayo sang tinalikdan nga tuig nagamit sang kobra ang sospetsado nga si P. Suraj nga ginarkinahan sinigikan sa isa ka lokal o kon local handler agud nga ipatukob ang iyang asawa nga ginkilala kay Yutra. Sa first attempt nga ginhimo sa balay sa mag-asawa kung sa rin silang nagapuyo upod ang isa nila katuig nga bata ginkagat si Yutra sang isa sa mga manog apang ini ang nakasalbar. Sang Mayo 6 sang tinalikdan nga tuig samtang ini nagapaayo sa una nga pagtukob sang manog liwat naman ini ginatake sang manog kung sa rin nangin patal na sa biktima. Pahayag sa mga investigador nga si P. Suraj mo ang may dala sang dalitan nga mga kobra kung sa rin tinutuyo sining ipatukob ang iya asawa. Nakakuha sila sa ebidensya nga ang 32 anyos ang nag-research kung paano mag-uyat sang manog kasubong man nag-search ini sa internet sang pinakabulan kung paano sulbaron ang makamamatay nga kagat sang manog antes pa man ini nakigangot sa snake handler kag nagpatudlo. Nahimo nga matrack sa mga kapulisan ng snake handler nga nag-ako man sa pag-train kay Sura sa pag-handle sang manog kag naghatag pa diri sang specimen nga mong gingamit sini sa pagpatay sa iya asawa. Sa ikaduhang kagayonan ginaligar na ginsamuan pa sang bana sang sleeping pills ang inimnon ni Yutra at sinigin buyan ang kobra sa asawa kag iniman mismo ang naghikotar sa kobra gud nga tukbon sini ang biktima. Wala man ini nagtulog bilog nga gabi agud nga makasigurado nga hindi ni makagat sang sapata. Nadiskubrihan naman sang Special Investigation Team nga nagapano si Suraj nga magpangasawa sang lain nga babayi kasubong man nga riyog sini makuha ang mga alahas ni Yutra. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 36 minutos ang nakaligid sa tak na nga sa gagagaron sa ato naman nga lakat sang panahon. Alas 3 kayo na sang kaagahon ang low pressure area o kon LPA ang ginabanta iya sa 405 kilometro sa nakatungdan nga bahin sang Coron, Palawan kay nagahulag kaupod sa Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ nga nagaapekto sa Luzon kag Visayas. Ang Palawan na makaeksperyensya sa magalumon ni kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagub tuga sang ITCZ. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang puso na makaeksperyensya sang magalumon tubtob magulugalumon nga kalangitan nga may tumadagsahon nga pagulan kag pagpanagub dala sang ITCZ kag localized thunderstorm. Mabatyagan sa extreme northern Luzon ang may kasarangan tubtob sa mabasko nga paghuyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob na minasidlangan nga direksyon. Ang baybayon na may kasarangan tubtob sa mabaskog nga pagbalod. Ang nabiling nga bahin sang northern Luzon ang makabatyag sang mahina itubtob may kasarangan nga uyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob na minana sidlangan nga direksyon. Ang baybayon ang mangin makana itubtob sa may kasarangan nga pagbalod. Ang nabiling nga bahin sang pusod ang makabatyag sang mahina itubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin padulong sa nabagat na nakatungdan tubtob na bagat na sidlangan nga direksyon. Ang baybayon ang mangin makana itubtob sa kasarangan nga pagbalod. Sa ato naman antad sang temperatura o nakita sa Metro Manila 26 to 31 degrees Celsius at 30% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon ng 8 km kada oras with light rain showers. Sa Kawayan, 23 to 31 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 82% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon ng 1.8 km per hour with overcast clouds. Sa Rojas City, 25 to 30 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 89% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon ng 1.2 km per hour with overcast clouds. Sa Butuan, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura.
May 94% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 1.1 km per hour with overcast clouds. Sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 89% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 2.8 km kada oras with overcast clouds. Ang adlaw na butlak la 5:47 kay ina sang kaagahon kag magatunod na 5:36 karon sa Kasisidbon. Oras sa Bombo Radio, Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takdang sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Sabado, Oktubre 16, 2021. Sa ato naman nga Christmas Countdown. 70 dias na lamang ang nabilin kag Pasko na. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis, hingin padala sa isa kamaukod nga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod. Ini ang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo sa ngalan sang politika. Sa ngalan sang politika, himuon nila ang tanan nga taktika, mangita sa ila nga magasuporta, magalikom sang madamo nga kwarta. Sa ngalan sang politika, ila na ginakalimtan ang kahuya. Daw halos nga daw hindi na magbuya amo nga ang magabulos ila man lang himata. Sa ngalan sang politika, sila ang magagamit sang kwarta. Kung kaisa may kalaki pa nga bala para lang gid nga ang pumuluyo mapugos nila. Sa ngalan sang politika, ang relasyon kung kaisa nagakaguba tungod sa puder nga yara sa ila, wala na ang gugma sa ila nga pagpanghuna-huna. Kung mayara kita dapat nga baguhon, dapat unahon naton ang aton kaugalingon. Hindi na dapat sa kwarta kita mangin matinumanon, kundi sa leader nga makapabag-o sa aton nga paminsaron. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Jeffrey Pilayo sa Libertad Extension, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede magkamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw.